from the Senate and the Congress, natigayo ng Bicameral Conference amending section Republic Act 1111235 ng Motorcycle Vehicles para maging fair man sa aton nga mga motorcycle owners, at the same time crime prevention. So nalipay gid kita from kay chairman na akop nga gin patigayon kag natapos gid sa Congress, and we had our bicameral conference last Tuesday sa Senado kag ang chairman time si Senator Tolentino and ang counterpart nato ng anay na kun boss ni Senator JB Ejercito, otherwise known as ni doble plaka ni siya. So I was happy to take part in the deliberation because sang natabo sang una 2019 nagapapili pa lang kita kag si Senator JB Motor, feeling ko that time he was affected sang doble plaka sa misconstrued sang tao, abi nila unjust. So ang purpose sa unang Senator JB to protect ang crime prevention. So nalipay ako for Sen JB nga at least napasa na naton sa Congress and sa Senate, and looking forward nga mapirmahan tayo ni Presidente after sa bicameral conference na. Ang importante malang sa to nga una, crime prevention, ikaduwa gin lower down naton para maging humane germane man bala ang penalties from 58 sa una to 100 to 20, not more than 50,000. So meaning ikaw kung nagapagdiya ka motor, kag ibaligya mo, kinanan obligasyon mo nga i-report out mo. Kag ikaw man nga tagiya nga bago nga tagiya, kinanan kuhaan mo sang permit. So according to LTO, it will take them like 20 days para nga ma-issuehan sang bago. Not only that, kinanlan man i-penalize ang may-ara in mind sa hindi mayo, bad nga mga intentions. That's why magamit ka sang alterated nga gin-alter mo nga plaka, so or ginpiki mo ang plaka, bayad ka 20,000 not more than 20,000 not more than 50,000 plus may imprisonment to siya. Not more than 2 years. So amo na nga i-feel nga kinanlan from our end, dapat gid penalize ang mga drivers ng motorcycle nga nag-alter, may mga ill motives. Kaya subok latabo, hindi naton sila mapriso, hindi naton sila ma-apprehend kay wala sang nakaigo nga nalayi. Now that may ara na, so nalipay kita, and we look forward nga madamo sang mga drivers and of course commuters ang malipay sa sining nga layi. And we look forward before matapos ang February nga session naton, mapirmahan naman sa presidente.